empleyado sang Iloilo City Hall ang ginpaidalom sa mandatory swab testing. Temporaryo anay nga ginpasara ni Mayor Jerry Treñas ang Iloilo City Hall umpisa subong nga Lunes. Magapatigayon sang disinfection sa building matapos pila ka mga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Ang mga empleyado ang ginpaidaloman sa mandatory swab test. Isa sa nagpadulong sa Freedom Grandstand, si Rolly Salvalosa, katapos ang City Engineer's Office. Iya ginpahayag nga delikado sa virus ang kaangay niya nga masami nagatrabaho sa gwa sang opisina. Gani, pabor ini sa swab testing. Pareho sa amon na prone kami kay ti sari-sari nga tao ang makuha namon sa project mo. So mas nami ni nga ginpa-swab at least makita uman ko ano ang resulta kag kumpiyansa ka man at least mabalaan uman kung anong sistema mo nabla. So amo man lang na. So subong ti ari kami gawlat kami among schedule. Teti by department subong mo. Pero no, mo nagka-fill up lang kami subong para sa amon nga data para nga yatag namon karon to. So far sa kay Mayor mas mayo ni nga ginahimo niya para at least hindi man para gid sa personal namon, hindi pati man sa pamilya namon nga des pag magpuli kami kumpiyansa man ang among mga pamilya kung magwa ng resulta wala. So pasalamat man kami kay Mayor. Kaya gaan niya kami importansya. Kaya especially sa amon nga sa field kami mo. So mo nga pasalamat ng kami kay Mayor nga gin kuha niya ng initiative para at least tanan ng empleyado man sa syudad ma-clear man bala. Mula na pasalamatan na namo nga kabay pa mag-negative lang ang among resulta. So salamat kay Mayor sa iya nga inisyatibo. Si Merlita Sabidalas, 3 na katuig nga nagatrabaho sa City Treasurer's Office. Masami ini nga nagaatubang sa madamo nga tawo. Nagapati siya, importante ang swab test. Importante gid ma'am para sa ikayong lawas sa amon mga ka-employee. Para nga kung ma-detect na kung sino ang positive kung negative, para nga mapaina bala ang negative makuha na mapagwa ang positive gali mapagwa na. Tapos siyempre ma-avoid na bala sa iban nga mag-laptop agad. Salamat na kami kay Mayor sa iya nga pag-atipan sa amon. Nga wala man kami ginpabayan sa nakatabo subong nga pandemic. Panugyan ka lang sa akon mga kaupod sa City Hall maghalong kita kag sundon ta lang ang mga protocols. Sa bahin naman sang COVID team, importante ang pagpatigayon sang mandatory mass testing. Agud maproteheran ang kaugalingon, pamilya, kakaupod sa trabaho. Target nga makuhaan sang swab specimens ang yara sa 5 kagatos, tubtub 700 ka mga empleyado subong nga adlaw. Sa subong because of the rising cases sa citywide, and then widespread man ang employees naton, they come from different barangays all over the city. In pakamaayo naton nga maunahan ta na lang kag mass testing na lang kita sa City Hall employees sa subong. For the past few weeks, almost every week, may ara kita City Hall employee nga naga-positive. So we decided nga i-mass test na lang para mabalaan ta na munahan ta na nga daan. For today ang aton target kay nag-plaster pa kami sang lugar, 500 to 700 employees. We are aiming maka 800 to 1,000 kami in the succeeding days. Dugang pa ni Blanca Flor, masami nga nagapositibo nga mga empleyado amo ang naga-field bangod exposed ini sa mga madamo nga tawo. In total, buta mo lang backtrack ka lang for the past 14 days. In total, siguro nakadalaga na kita up to 14 to 15 ka-employees nga active pa subong positive. Most of them are field workers, sila sa field, deployed sila sa field. So we do not know exactly kung di nila nakuha base sa field, base sa balayman, di lang takapakot. Apila ni Blanca Flor sa mga pumuluyo, magtinir lang anay sa tag sa kapanimalay kung wala lang man sang importante nga kaladtuan o kung transaksyon. Sa pinakaulihing nga datos ng COVID-19 cases sa syudad, subong nga adlaw naka-record sang 24 ka mga active cases alas 12 sini nga udto.
Ang bulan sang Mayo ang may pinakamadamo sa diin 71.8% diri ang local transmission. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Modified Enhanced Community Quarantine ang ginapatuman na sa Iloilo City. Mga pagsulundan, hibaloon sa sininga report. Ginapatuman na ang Modified Enhanced Community Quarantine status sa Iloilo City kag magalawig tubtob Mayo 31 sininga tuig. Ini ang tikang sang lokal nga panguluhan bangod padayon nga nagasaka ang COVID-19 cases sa syudad. Sa pinakaulihing nga listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit Mayo 23 sininga tuig, may 51 ka mga total confirmed cases ang syudad. 41 sa mga ini ang local transmission, napulo ang new cases, 2 ang authorized person outside residence, kag 3 ang mga returning OFW. Sa idalom sang MECQ, may curfew nga ginapatuman halin alas 10 sa gabi tubtob alas 4 sa kaagahon. Exempted sa curfew ang mga medical workers, government and uniformed personnel, public utility services, kag nagatrabaho sa mga sektor nga ginakabig essential services kag kinahanglan nga magtrabaho sa gabi. May moratorium sa biyahe halin Iloilo City padulong sa Negros Occidental halin Mayo 25 tubtob Mayo 31. Ginadilian nga magpadulong sa mga malls ang mga may edad 18 anyos panubo kag 65 anyos pasaka magluwas na lang kun para sa essential services ang transaksyon. Bukas ang dine-in sa mga kalanan apang dapat 20% lang ang capacity. Ang trabaho sa mga government offices 30% lang kag magpatuman sang flexible work arrangement. 30% capacity man sa mga religious gatherings. Ang haya ginapanugutan tubtob 3 ka adlaw. Wala man ginapanugutan mag-operate ang tanan nga mga indoor kag outdoor activities, mga tourist attractions, beauty parlor, recreational entertainment, gym kag spa. Sa pinakaulihi nga sinapol sang Iloilo City COVID-19 team subong adlaw, magapatuman sang border control ang syudad umpisa sa Miyerkules nga adlaw. Ang tanan nga non-essential businesses ang temporaryo nga ipasara. Temporaryo man nga magauntat sa pagbaton sang stranded individual kag returning OFW ang Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City bukas sa mga volunteers para sa nagapadayon nga vaccination rollout. Sa nagapadayon nga vaccine rollout sa syudad sang Iloilo kag nagaduga nga numero sa mga individual nga luyag magpabakuna, ginalantaw na sang lokal nga panguluhan ang pagdugang sang vaccination center. Gani bukas sang talatapan sang Iloilo City Health Office sa luyag maghatag sang ila oras kag serbisyo para diri. Anytime pwede gid siya ka-contact sa opisina sa City Health Office or sa akon personally. Ang mga kilanlan naton nga mga volunteers, ang sa assessment we need doctors gid assessment before the vaccination. Tapos kilanlan manamon sa mga nurses ay ang pinakabudlay gid, ang pinakakapo is usually ang sa post-vaccination area. So dara gid kami kilanlan sa mga nurses kag midwives, and for those nga adapt man sa mga vital signs monitoring. Kagang sa vaccinator naton ang requirement lang is dapat PRC license nga nurses and midwives. Pwede kabulig for augmentation sa vaccinators naton. Sa subong, may pila ka mga pribado nga organisasyon ang naga-volunteer para sa nagapadayon nga vaccine rollout. Ang so far may mga nagabulig na sa aton dire since nga rollout kita sang Astra kay dako mga around 16,000 ang ginuubos ta nga doses. Ang iban nga mga medical societies nagabulig na pasensya lang kung malimtan kung iban nakabulig na sa aton ang PCP, ang Philippine Pediatric Society nakabulig na naman, ang Iloilo Medical Society nakabulig man, I think ang PCS and PSGS ang sa surgery nga group naka-augment man di sa aton. So far amo nang mga volunteers naton. Sa subong may ara ko gani volunteers nga nurses from isa ka volunteer fire brigade, ang ICAG. Ginalantaw man sang Iloilo City Government nga posible mangin vaccination site ang Iloilo Convention Center kag Transport Hub sa Iloilo Business Park. Iniagod maakomodar man ang mga empleyado sa mga business process outsource companies nga luyag magpabakuna. Divine Singh para sa Level Up Patrol.